5-7 ka pamilya ang naapektuhan sa nagluntad nga landslide sa barangay Sibukawan sa Banwasang Tubungan sang tinalikdan ngayon adlaw. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Tubungan SB member Vicente Gargaritano Jr., gilayon nga nagpalabot sang ayuda ang ilalokal nga panguluhan sa mga apektado. Nagpulot naman sa tagsa nila kapanimalay kag nagsaylo sa puloy-an sang iba nila nga himata ang mga pamilya nga apektado agud makalikaw sa katalagman. May pila naman ka mga residente ang nagapasan sang ilang motor kag ginalakat ang malutakon nga dala na agud lamang nga mapahapos ang ila transportasyon. Apektado man suno kay Gargaritano ang turismo kag agrikultura sang Banwa. Samtang ginpahayag man ni Gargaritano nga pulo ka tuig ang nakaligad, may nagluntad man nga landslide sa unahan sang Sibukawan bangod suno sa mga tumandok nga may suba sa ubos kag posible nga ginabutong sang tubig ang duta rason nga nagaus-us ini. 30 man katuig sadto sang nagluntad man ang pagkipag sang duta sa barangay Sibukawan. Sa subong plano sang LGU nga magtukod sang dalan sa lugar kag indi taytay. Apang kun mahuman ang dalan nga pagakayuhon sa subong, motorsiklo lamang ang pahanugutan nga makalabay bangod indi masiguro kon may matabo sa gihapon nga movement. Andalan. Imo andalan, no? Pero, for the meantime, motor lang yan makagi once na ma-establish na naman ang dalan. Motor lang na. Oo, ay hindi kami sigurado kung basi may movement pa kahit kung sumisigi ang ulan. Kag iniisi ka banderang Kim Kaluyo nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang inigabalita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.